Sa number 2, presyo sang baboy sa ibang nga mga lugar nagdangat na sa 240 pesos kada kilo. Apisar nga wala sang minareport nga kaso sang African swine fever sa Bacolod City, may pila ka mga baligyaan sang baboy nga nagpapanaog sang presyo. Ang sanguna nga 290 tubtob 300 pesos kada kilo sang baboy, ang nagtapak na lang subong sa 240 tubtob 260 pesos sa pila ka mga baligyaan sa barangay Sumag kag barangay Pahanukoy sa Bacolod. Suno sa paraysayon sa mga nagabantay sa baligyaan, nagdubo man ang baklanay sang live weight sang baboy rason nga nagdubo man ang bilis ang ilang mga produkto. Samtang may isa naman ka baligyaan sa guwa sang Libertad Market nga 220 pesos ang kilo sang baboy. Apisar sini, nagapabiling nga 290 tubtob 300 pesos ang kilo sang baboy sa sulod sang Libertad kag Burgos Market. Ginsiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, mga tubtob sini nga adlaw, wala pa sang kaso sang ASF sa syudad. Liwat nga ginpatukod sang syudad ang ASF Task Force agud maghanda sa posibleng nga paglaton sang ASF sa mga baboy sa mga backyard hog raisers sa Bacolod City. Kita ka ba ito report halin sa City Vet about ASF issue? But I'd like to announce nga tomorrow, makonvene ang atong task force tomorrow afternoon. No? So nagpagawa na kita notice of meeting included sa ma-attend dira aton mga councilors.